Modernized jeepney nga nagatanyag sang libre sakay na tumba sa Tigbawan, Iloilo matapos ginlikawan ang sanga sang Kamunsil. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagtakilid sa tunga sang dalan sa barangay Bagingin, Tigbawan, Iloilo ang modernized jeep nga ini nga nagabiyahe Tigbawan, Mohon and vice versa matapos nga maaksidente kaina sang aga. Ginkakibot sang pumuluyo sa lugar ang mabaskog nga paglagapok sang salakyan. Gani dali-dali nila nga ginusisa ang sitwasyon sa mga pasahero. Gadaguob nga pag tumbaya daguob. Suno sa driver nga si Jevan K. Tribunsay, ginlikawan siniyang nahulog nga sanga sang Kamunsil, rason nga nawarik siniyang manibela sa pihak nga linya. Kamunsel nga nahulog lang sa nga bolbaho lang. Tabuan yung pagulog na mo man paglabay ko. Tapos nabungguan na nagtupa sa windshield ko kag wala na ko kita kung anong lagyan. Dugang pasang driver, ginbuka na lang nila ang windshield sang jeep agud makagwa ang mga pasahero kag madala sa pinakamalapit nga ospital. 20 tanan ka mga pasahero lakip ng konduktor sini nga si Ramil de la Cruz ang nasamaran. Sa investigasyon sang pulis, hindi man madasig ang pagpadalagan sang driver. Natabuan lang nga madanlog ang dalan bangod sang pagtupa sang ulan. May ara kita nga ginakandak man ng mga clearing operation, mga hilway dalan naton. So guys, so happen nga isolated case mo lang ni tabo kag the first time nga amo na bala nga may nag-agi nga salakyan nga may nahulog ng mga sanga kay siguro sa kaulan balang chimpo. So hindi man naton kisa maibitar nga may mga amoy na nga nagaluntad nga aksidente. Detained na sa Tigbawan PNP ang driver kag nagapangatuwang sang kaso sang reckless imprudence resulting to multiple physical injuries. Samtang yara naman sa estable nga kondisyon ng mga pasahero sang modernized jeepney. Upod Carumal Perkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.